Bangod sa ginalagar nga depresyon, may isa ka menor de edad nga estudyante nga naglumpat sa ikatatlo nga panalgan sang isa ka bulutuan. May ginapangatubang nga problema ang 16 anyos nga lalaki ka grade 11 student nga naglumpat sa ikatatlo nga panalgan sang school building sang Leonora Salapantan National High School sa Banwa sang San Miguel, Iloilo, Agosto 19. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Richard Lau, ang hepe sang San Miguel Municipal Police Station, iyagin pahayag nga base ini sa nabilin nga notes sang estudyante nga daw kaangay nga nagapamilin-milin. Dugang pa, antes naglumpat ang estudyante, may nakakita sa iya nga kaangay normal lang nga nagapungko ini sa barandilya sa nasambit nga panalgan, apang hinali lang man ini nga naglumpat kag wala man sang foul play base sa investigasyon sa mga kapulisan. Maswerte naman niya sa duta nagtupa ang estudyante, rason nga wala sang pilas nga naangkon. Pahayag pa ni Police Major Lau, luwas na sa katalagman ang menor de edad matapos gindala sa Western Visayas Medical Center. Nahibaluan nga isa man ka maestra sa nasambit nga eskwelahan ang iloy sang menor de edad. Nakita man siya ng estudyante, sang temprano pa nagapungko ni sanay sa may barandilya, sang babaw sang third floor, kag sa uli naglumpat na sa. According sa pagkakandak sa investigation, daw may ginabatsyag ni sang problema, kag amo na siguro ang nag-trigger sa iyang nag-era. Sa karon nagapanugyan naman ng San Miguel Municipal Police Station nga obserbaran ang ila sini nga mga kabataan ilabi na kung nagapangatubang sang kaangay nga sitwasyon. Report nagikan sa San Miguel, Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.